Mga residente nga nag-evacuate bangud sa aktibidad sa Kanlaon sa nagigad nga semana, pasugtan na nga makapauli. Yaring balita nga aton gintutukan. Sa kabugusan nga 902 ka mga pamilya nga nag-evacuate sa Castellana sa nagligad nga duha ka semana bangod sa aktibidad sa Kanlaon. 892 na ang nakapauli sa ilang mga panimalay sunod sa LGU. Napulo na lang ka mga pamilya ang nagatinero sa evacuation center sa Barangay Masulog. Bangod ang ilang mga puloy-an ang yara sa sulod sang 4-kilometer permanent danger zone sa bulkan. Sa Carlota City, mas sobrang 150 ka mga pamilya kung mas sobrang 500 ka mga individual ang natalana nga magpauli sa ilang mga balay buwas Setyembre 28. Matikam po by balipupuligaw ko na sila ang evacuation sa Tikam. Sa ang tatlo naton ka evacuation center by tomorrow morning. Nagpatigayon sa trading ng LGU angot sa nagakaigo nga himuon. Sa tiyon nga may preemptive kag forced evacuation pananglitan liwat nga magtaas ang aktibidad sa Kanlaon. Reiteratean nato ng aton nga alert level kung saan mo tama mag-preemptive sa tama forced evacuation. And then ang profile na nadaan, ang importante kundi ng pick-up points pa ito. Sa pinakauli nga monitoring sa FIVOX, madamol sa gihapon ang aso nga ginabugas ng bulkan. Haling kahapon, mataas ng aton nga steaming observation. Naglapot sa 850 meters within the 4-kilometer permanent danger zone ang aton ginakakabay. Kumbaga nga wala mga human activities. Upod kay Reynald Castillo, Eileen Pedraso, One Western Visayas.